para sa mga nagapanguna ng mga balita. Western Visayas nalabot ang 2.35 million metric tons na produksyon sang palay sa 2021. Nalabot sa rehiyon sa is ang 2,356,902.44 metric tons na patubas ang palay sa nagligid na tuig, apisar pa na kaagom sa 143,949 metric tons na crop damages pangod sa bagyong Odette. Santo sa datos ng Philippine Statistics Authority, yara sa 2.80% o kung 61,322 metric tons ang gintaas ang produksyon sang palay sa 2021 kung ipaanggi din is ang 2020. Apang ginpahayag ni Elmer Cabo, Bosas, Rice Program Coordinator sa Department of Agriculture, Western Visayas, nga apisar pa nga nagtaas ang panubasong sang 2021, wala na labos ang rehiyon ang ginatarget nga 2.5 million metric tons. For 2021, nakaulid nga kalipay man no, sa departamento, or nag-increase ang ato nga 2021 production compared sa 2020. So, although nubo ang iyang increase compare sa 2019 to 2020, nalabot naton more than 70 tons ang increase. So for 2021, para naton sa 2020, nag-increase kita pero ara lang sa mga 65,000 metric tons. Sang nagligad nga tuig, yara sa 1,224,707.03 metrikong tonelada ang patubas sa rainfed areas, samtang 1,132,195.41 metrikong tonelada naman sa mga irigadong at alamnan. Nagapabilin sa gihapon ang probinsya sang Iloilo sa may pinakamataas nga palay production sa Western Visayas. Nakaagom ini sang 1,018,989.02 metrikong tonelada nga produksyon, kagina sundan sang Negros Occidental nga mayara 483,534 metrikong tonelada. Samtang pangatlo naman ang probinsya sang Capiz nga mayara 383,800.956 metric tons production. Antique nga mayara 302,746 metric tons. Aklan nga mayara 106,547 metric tons. Kagimaras na nagdanga sa 61,276.75 metric tons nga produksyon. Makita natin ang trend nga gadako ang budget sa Department of Agriculture para sa production inputs. So sang 2020 may mga bayanihan akita kagang iban na deliver sa last quarter of 2020 na ang production nasulod sa 2021. So isang nakaka-contribution kag ang increased man sa target sa hybrid seeds for 2021. So may target kita na 75,120. So within 2021, almost 90% ang na-distribute naton sa 2021. So may mga 10% nga ang iyang production masulod sa 2022. So ang aton nga nalabot, subong naara kita sa 2.3 million metric tons. Ina siya well labot sa damage no, halik ang dala ni Bagyong Odette. Since ang na-record as of January 21, base sa DRRM, din-submit nila ang report, may ara na 143,000 metric tons na production lost. Natani ina siya contribution para sa atong 2021. So kung ang atong 2021 plus, PSE data plus ang production loss, so malabot gintanin natin ang target na 2.4 million metric tons for 2021. Since mo ginaang ang target na production natin for 2021. Para sa 2022, ginalauman sa DA nga magdangat sa 2.48 million metric tons ang produksyon sang palay sa Western Visayas. Ginpahayag ni Cabosas na ginpunduhan sang talatapan ng 60,000 bags ng hybrid seeds para sa probinsya sang Iloilo, kag 91,119 bags of certified inbred seeds para sa mga manguma sang Iloilo kag Imaras. Lakip sa intervensyon ng paghatag sang 3,000 pesos na fertilizer voucher sa mga manguma para sa hybrid, kag 2,000 pesos naman para sa inbred seeds. Ang ating mga intervention for 2022, same, may bini kita, may hybrid seeds, na may pares na abuno. Kag may sa subong na tuig, may harap pagayon na soil ameliorance na partner ang aton nga seeds. And then, from 75,120 bags na target last year, ang aton nga certified seed subong, hybrid seed subong, 60,000 na lang siya. Pero,
mayara kita nga certified seeds. So last year 10,000 ang aton nga target for certified seeds, but this year may 91,119 bags of certified seeds kita nga gin-procure, and then ina siya ready for award naman ang katunga sina for wheat season, and then ang half para naman sa dry season. So ang atong nga seeds may pares man sa nga fertilizer and soil ameliorants. Samtang iban pa nga mga probinsya sa rehiyon ang kabahin sa Rice Competitiveness Enhancement Fund kun RCEF seed program, kag natala naman nga magabaton sang 639,536 kasako para sa dry kag wet cropping seasons. Ginapangunahan si DA Philippine Rice Research Institute kun PhilRice ang pagtagtaganay sang certified inbred seeds. Dugang pa ni Kabosa sa mga kabanwahanan sa gwa sang Iloilo nga makalabot sa 5 metric tons per hectare nga average yield, kun mas mataas pa ang posible man nga hatagan sang hybrid nga binhi. Aton nga hybrid seeds mga early March or last week of February, umpisa naman na siya ang delivery sa aton nga mga supplier. So kadto lang kamo sa mga local government units through municipal agriculture offices, kadto lang kamo kag mag inquire para makakuha kamo sa intervention for 2022. So na-remind ko lang nung ang atong mga farmers na dapat isa sa guidelines, isa sa mga guidelines no, naka-stipulate na dapat si farmer registered sa registry system for basic sector in agriculture or kung sa RSBSA. So itong mga farmers na wala pa naka-register sa RSBSA, pwede ka mo makakuha sa forms alang sa mga municipal agriculture offices kung wala pa ka mo na-register. Sa bulig sa mga local government units, ginalauban sa talatapan na mapataas pa ang produksyon kag yield performance sa mga manguma dari sa rehiyon. Sa karon yara sa 130.78% ang rice self-sufficiency levels ng Western Visayas. Para sa Agribalitaan, ini si Sheila May Toreno. Ang Department of Agriculture ningin matalunsay ang pagpatigayon sang Rice Competitiveness Enhancement Fund, Rice Farmer Financial Assistance, nga masobra sa 61 million pesos nga payout para sa masobra ka 12,000 ka mga rice farmers gikan sa 5 ka munisipyo sa probinsya Sanclan. Dako ang naging pagpasalamat sa mga Registry System for Basic Sector in Agriculture o kung RSBSA Registry Farmers gikan sa Ibahay, New Washington, Aldabas, Libacaw, kag Balete. Ang Rice Farmer Financial Assistance ang nagtibong sa ekonomiya sa probinsya sang Aklan sa nagligad nga 20 kaadlaw, kung sa diin nakalabot na sa 159.3 million pesos ang napanghatag sa 31,859 farmer beneficiaries ng ilaman yung ginabakal sa mga kinahanglanon sa produksyon sa kaumhan, pagkaon kag mga kinahanglanon sa panimalay. Ang 5,000 pesos ang para sa mga rice farmers nga may land holdings nga hindi masobra sa 2 ka hektarya kag registered sa RSBSA. Sa subong may masobra 42,000 registered rice farmers na ang nakabaton sang financial assistance sa bilog na rehiyon. Padayon ang pagpatigayon sang distribution sini sa kada maunguma sa mga probinsya sang Capiz kag Negros Occidental. Para sa Agribalitaan, ini si Cora Buwala. Local government unit kag akadim nagbuilog kanay sa pagtibong sang partisipasyon sang kabataan sa pagtag sang agrikultura. Ang ESATU o kun ang Iloilo Science and Technology University Leon Campus kaupod sang Municipal Agriculture Office sang Banwa sang Leon nagbuligay hatag sang importansya sa mga estudyante sang bulutuan sang ESATU sa ilagin hiwat nga proyekto sa tunga sang pandemya, para ini makabulig sa tagsa kapamilya sa barangay kag komunidad. Ini nahanungod sa crop production and rice and corn. Sa paghinun-anon sang DAWV sa ila campus administrator Jolito C. Aligain, iyagin panugyan ang primary goal sang universidad. This is Jolito Aligain from the ESATU Leon campus campus administrator here. Anyway, ang pinaka main ano gid man natin sa purpose natin, why we exist here is to provide human resource development for our, especially to our young
generation. So the rule, the main rule of the campus is to establish tangible materials to be used as our instructional materials to enhance the scientific skills of our students. So here you are. If you would like to roam around our small campus, if you have seen, we established the basic irrigation facilities just to help students understand what do you mean by irrigation and drainage. So that's the main function of the university, and to provide not only skills, of course, the knowledge, the basic knowledge of agricultural science. So we exist because of our mission to provide quality education for our young generation, no? So onse kay estudyante ang nagbuligay sa pagtanom sa mais kag palay sa ilan na sakupan nga barangay gamit ang mga teknolohiya sa agrikultura nga ila ini nahibaluan sa eskwelahan. Mas sobra 22 kasako nga palay ang naani sa una nga semana sang Enero sang sininga tuig sa mga estudyante gamit ang IPM ukon Insect and Pest Management kag IMN Integrated Nutrient Management nga teknolohiya kag proper field management and practices in production of cereals. Suno sa kay Melchor Calyada Jr., 22 anyos, dakugid ang kalipay kag pagpasalamat nila nga mga estudyante sa ISATU kag sa LGU sang Leon sa paghatag sa nagakaigo nga bulig kag importansya sa ilang nga mga henerasyon nga makabalo sang bag-o nga mga teknolohiya sa agrikultura. Ang na-learn ko lang sa mudyang subject and despite kang pandemic is na-apply ko ta na, which is naging successful. And again, nangin thankful man ako kay bisan sa amo diyan nga pamaagi naging blessed ang amon nga, which is nga ginatawag nga harvest nga nakapatubas man kami tinami. And kag nagapasalamat man kami kay Ma'am nga Kasido for the help and to all the teachers of ISATU Leon campus by teaching us a good way of farming. Kag ang mahambal ko lang sa mga iba paging youth is we need to learn and practice. Bisan sa small backyard lang kita or hindi gani may garden, pwede tagin siya i-apply kung paano nato tana i-condition kag i-maintain ang goodness kang plant. Then ang kinahanglan man natin tana kay dapat hindi lang kun nga laglaga nato na agriculture. Kaya because ang agriculture is in demand talad sa ibang bansa. So kita as a youth, kita ang future sa urihi nga mangin isa man ka ginatawag nga agriculturist. So need gid natin di atana. Then kung antes na lang natin tanang i-try, pwede natin tanang, antes kita maumpisa, pwede man kita katiwag nga mag-observe anay. Then after natin tanay i-observe, let's try kung kaano kag manganan man natin bala kung ano gid ang kabudlay kang ginatawag nga farming. Kag ako bilang isa man ka future agriculturist, kag na-try ko man, kag ang mahambal ko lang is ma-enjoy mo man tana, kag mangin ma-inspire ka man sa imo kagalingan ka nga amura gali ang imo ginubra. Kag gusto ko man ipalabot sa iba nga umpisa lang danay kita sa gamay, then ma move on din kita dayon sa kumpirar ko ano rin ang ating gusto. From now ang amon tutlad, so nag harvest kami, so by 2 months or after 1 month gaplan mo raman kami nga, which is matanong raman kami kang tarong, which is mamanaraman naman kung how to grow the eggplant. I encourage those youth nga hindi lang kita kuon nga mag cellphone lang permisa load lang matanan, which is i-time management natin tana nga kung may time kita, please bisan sa gamay lang nga pamaagi maka ubra man kita titawag nga bisan garden lang kag maka help man ta sa ating family. Kay once nga may garden rin kita, hindi rin natin siya need nga magbakal, which is
kita nga nagtanom, dito na lang natin tanaybulin. Like kang akin, kayang amon, which is wahin na ko ti tatay, so I'll try to practice and amura, naging okay man, kag una-una, I have no experience in farming, but I observe, kag amura nakita ko, then I apply, so that in my first cropping, I was harvest 22 sacks of rice, and I am very emotional of that, because I am very thankful nga amo gali riyata na, kag hindi man ako kapating nga amo diyan na, ang gintao ka na akin kong Ginoo, because God is good. Ang nabulig ko sa akin nga family is nangin happy man sanda kay sa walo kami nga mabugto, ako lang isang lalaki, then naging happy man sanda kay kung sa diin bala miga provide rin kanganda nga food, which is hindi rin sanda mangita pa or mangutang pa, hindi sanda mangutang pa para makakita kang korta or ano dyan, then maka kung wa'y tidapli, at least may garden man, may small garden man ako, pwede rito kami kalinapuhan. Then kung sa rice man, hindi rin kami mabudlayan. So amura nga, gina-encourage ko get a fellow youth to please practice get kita. Practice kita sa gamay, then makato kita sa koon nga sa tutuod rin nga farming nga ginatawag. Ang duga nga panugyan kagpasalamat sa bahin sang Municipal Agriculture Office, Agricultural Technician Mr. Ryan Caldito sang Municipality of Leon. Ako galing si Ryan Caldito, Agricultural Technologist from the Municipal Agriculture Office of Leon. Our municipal government headed by Mayor Hulipas, through our office, the Municipal Agriculture Office, we encourage, you know, ang involvement sa atin mga youth sa agriculture, because we believe nga ang atin food security nakasalalay sa atin mga youth. And that is why we encourage them na mag-go into farming, considering nga ang atin main problem sa talad sa agriculture is ang atin mga mangungma, ang average nilang edad is 57. So, sa future, gina-anticipate rin natin nga gagamay ang atin mga mangungma. And with that, we are very thankful, no? Diyan sa Banu Caliyon nga may college kita diyan wherein ang andang focus is agriculture, and we believe nga through sa cooperation kag coordination kang LGU and academe, mapalapnag bagidaman ang advokasya ang sa din gina ang mga youth involved natin sa agriculture. In terms of technology transfer, no, sa atin mga youth, May ginatawag kita nga Farmers Information Technology Services Center, located sa atin nga munisipyo lokal, nga kung sa din ang mga youth natin pwede maka-research, pwede sila ka-research, pwede kami ka-provide kung mga IEC materials kung sa din makabuligid kananda sa andang pag-eskwela. And our DA, may specific program na nga support sa atin mga youth, kung sa din nag-provide sila sa mga assistance to those nga gusto mag-go into farming. Ang kabataan amo ang paglaom kag puturo sa patag sang agrikultura, sila man ang makatibong sang ekonomiya kung matagaan sang nagakaigo nga paghanas. Ini si Joan Capachete para sa Agri Balitaan. Pagkasamad sang broiler farms kag pagmahal sang presyo sang isda dulot sang Typhoon Odette, nakaapekto sa presyo sang karne sang manok sa pila ka mga munisipyo sa probinsya sang Negros Occidental. Naghugot sang ilang mga budget ang mga konsumidor sa probinsya sang Negros Occidental sa pagtaas sang presyo sang karne sang manok. Ang pagsaka siniang naglabot sa 22 pesos kada kilo. Sa prevailing market price of livestock and poultry monitoring sang Provincial Veterinary Office sang probinsya, nag-report ngayara sa 21.27 pesos ang pagsaka sang presyo sang dressed broiler chicken sa merkado. Halin sa 159.35 per kilo sang nagligad nga simana, naglabot ini sa 180.62 per kilo sa sininga simana. Suno kay Maria Teresa Solis, Chief sang Agribusiness Marketing Assistance Division sa Department of Agriculture, Western Visayas, madamo gid nga mga broiler farms sa Negros Occidental ang naapektuhan dala sang Typhoon Odette.
Ang mga konsumidor ang mas kinapili man nga magbakal sang broiler kay mas mataas pagid ang presyohan na isang isda. Ang mga syudad nga na-monitor nga may pinakamataas nga presyo sang baligyaan ay sang karne sang manok amo ang Bago City, Pulupundan, Valladolid, San Enrique, Pontevedra, kag La Carlota City. Dugang panisolis, sa latest monitoring, naglubo na sa 170 pesos per kilo ang karne sang manok kumpara sa nagligad nga simana. Yari ang pagpahayag ni Solis ang gin-interview sang Bombo Radio Iloilo. Okay, tungod sa Typhoon Odette, madamo ang mga broiler farms ang nagubagit. So, amo nang rason nga pagtaas ang presyo sang manok dito sa Bacolod City kag mga munisipyo sang Negros Occidental. So, pero subong amat-amat nga naman nagnubo ang ila presyo. Kaya as of our price monitoring report, may ara nga nang tag 170 na per kilo ang ilang broiler. Broiler. And then unlike sang pagbagyo gid, right after sang bagyo nga naglabot sobra 200 ang ila nga presyo sang manok. Okay. So, hindi man naguro makaapekto. Oo, hindi man makaapekto diri sa Iloilo kay bangod damo kita sang mga broiler farms diri sa Panay. And then amo ni ang naga supply sa bilog ng Western Visayas. May ara man nga ginasupply kita. Nagasupply kita sa Bacolod pero hindi man maapektuhan gid ang diri sa Iloilo kag sa iban nga probinsya. Ang isa pagid karon nga nagmahal man ang broiler dito sa Bacolod kay ang mga consumers nag-prefer nila nga manok ang ilabak yun kay sobra gid kamahal sang isda. Okay. So, kamo man na. And then hindi man na mag-affect gid diri sa Iloilo kay damo gid kita mga broiler farms nga makasupply gid sa aton nga demand diri sa Iloilo kag mga nearby provinces. So far wala gid sa pagtaas sa presyo sang dito sa Bacolod. Wala gid gawa na hindi gid affected ang aton price diri sa Iloilo sa manok. Weekly naga monitor kami sang amon prices. Kung pwede na manamon i-share sa inyo ang amon nga mga price weekly price monitoring kag may analysis man sir. Sa pihak nga bahin, ang fluctuations sa presyo sang karne sang baboy ang dala naman sang padayon nga pagpaghangkat sang African swine fever sa pungsod kag ang kakulangan sang supply sang baboy sa Luzon. Para sa Agri Balitaan, ini si Cora Buwala.